Send mo siya 50 stars. Another 50 Thank stars. you. Sige, thank you. O, sige, standby kita sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, prioridad na sang vaccination program sang gobyerno ang mga local chief executives o kon LSEs. So kay inisuno naman kay Mayor Villo Lunardia matapos gintawgan siya ni DILG Undersecretary Epimaco Densing kasunod nga ginaprubahan na sang National IATF ang pangabay nga i-classify ang LSEs nga prioridad sa vaccination. Bangod sini, mga prioridad na sa vaccination ang 1,634 ka provincial governors, city kag municipal mayors, takipman ang 42,046 ka mga punong barangay sa bugos nga pungsod. Sunod kay Lunardia, ang mga local chief executives ang maklasify nga essential workers sa italom sang category A4. Nagpasalamat si Lunardia kay Densing sa madasing nga pag-akto sa iyang pangabay. Para kay Lunardia, ang mga local chief executives ang makabigman nga frontliners kontra COVID-19. Inalantaw sa alkalde nga ini nga development ang magahatag inspirasyon sa mga local chief executives nga mas magtrabaho kay epektibo nga mapatuman ang COVID-19 program, ilabi na ang tikang nga mabakunahan ang mas madamo nga tao. Sa madumduman nga nagapadulog diri sa nagligad si vaccine czar Vince Dizon kagin pangabay ni Nordia angot sa sining pagka-prioritize sa mga local chief executives. Ginaduso sa komitiba ni Councilor Cindy Rojas ang pagpaidalom sa swab test sa mga private appors o unauthorized person outside residence nga natala na magasulod sa syudad sang Bacolod. Suno kay Rojas, apesar sang NIATF Resolution No. 101, sa diin dapat mangin unhampered ang pagbiyahe sang mga apor. Ini nga regulasyon ang mahimo nga aplikable lamang sa grupo sang apor nga yara sa government sector kag indi naman sa pribadong magrupo kaangay sa mga construction worker. Dugang pa ni Rojas ini nga proposal ang iya komitiba ang natalana nga igasumeter sa talatapan sa alkalde para sa nagakaigo nga pag-akto kag kinahanglan man sa approval gikan sa regional IATF. Ini nga tikang sang komitiba sang konsehal ang resulta sang damlag lang nagtaas nga kaso sang COVID-19 sa syudad sa diin kabahin sang pila ka man nagpositibo sa swab test ang amo nga grupo. We are still getting the approval of our mayor and ang aton nga request man sa RIATF is daan ta sang approval nga kung pwede ta maswab ang aton nga mga incoming apport, private apport, hindi ya government apport. Kabahin sang pahayag ni Councilor Cindy Rojas. Nagapati man si Councilor Cindy Rojas nga apisar nga gindula na sang gobyerno nasyonal ang inapatuman sang tagsa ka mga LGU nga mandatory quarantine. Hindi na kuntani magtaas pang kaso ng COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Suno kay Rojas, ang padayon nga pag-require sa lokal nga panguluhan sang Bacolod sang negative RT-PCR test result ang makabulig agud mapasiguro nga hindi na magresulta pa sang panimago nga problema ang natabo nga mga pagbago sa ginapatuman nga travel guidelines. Duga pa ni Rojas, wala na sang ginahimo pa nga coordination sa talatapan ang mga returning residents antes sila pagbiyahe gani ginapaabot ng sini ang posible pagdamo sa mga individual nga luyag makapauli sa syudad. Plano sang gobyerno probinsyal nga magpatuman sang travel moratorium sa mga travelers nga nagasulod sa Negros Occidental halin sa Manila kag Cebu. Inibangod sa paday nga pagsaka sang COVID-19 active cases sa probinsya. Suno kay Governor Bong Lacson makabulig man sa pagpaganhagan sang kaso ang executive order nga gin-issue nga naga-require sa mga incoming travelers halin sa gwa sang rayon size sa pagpresentar sang negative RT-PCR test results. Dugang pa sang gobernador kalabanan sa mga nagdugang sa active cases
Martes, amo ang mga locally stranded individuals halin sa Cebu o kon Manila. Tubtob Mayo o kon Marso 17, 2021, 193 ang aktibo nga kaso sa Negros Occidental. May pinakamadamo nga kaso amo ang San Carlos nga may 18, La Carlota 14, Calatrava 13, Victoria sa Escalante nga may parehas nga tag 12, Cadiz kag Sagay nga may tag 10, ang Don Salvador Benedicto kag Candonia nagapabili naman nga COVID-19 free municipalities. One of the possibilities again is really to ask for a moratorium of travel when we can see that we cannot control anymore the increase in number. Yes, that is again a possibility. Ang pahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Samtang ginalauman man sang Balita Transit Incorporated nga liwat nga makabiyahe sa masunod nga semana ang ilang mga buses nga may rota Cebu pasulod diri sa Negros. Sunod kay Jade Ceballos, Media Relations Officer sang Balita Transit, handa sila nga tumanon ang mga pagsulundan agud masiguro ang safety sa mga pasahero kag hindi man magbalik ang basol sa ilang kompanya kung may magpositibo sa virus. Dugang pa ni Ceballos, plano man nila magsapol sa mga local government units para sa koordinasyon kag mas mangin man dinagon ang ipatuman nga mga health kag safety measures. Ginpalayag ni Ceballos akong panugutan nga makabiyahe, ilang ginapasiguro nga protektado man ang ilang mga empleyado kag padayon ginapatuman ang pagpang-disinfect sang ilang mga units. Ginklaro man ni Ceballos nga hindi sila magpasakay sa mga pasahero nga nagabantay sa higad sandalan kundi gikan lang mismo sa terminal para mapaidalom pa sa safety protocols. Ginpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga dapat magpakita sa epektibo nga sistema ang Balita Transit Incorporated agud panugutan nga magbalik sa biyahe sa service bus gikan sa Cebu. Suno kay Lacson nagpangabay sa endorsement letter of support ang kompanya nga ipadala sa LTFRB Region 6 apan nagakahangawa pa si Lacson bangod mabudlay i-monitor ang mga pasahero nga nagasulod bangod may lain-lain nga terminal ang nasambit nga mga bus ikumpara sa mga airports kag seaports. Dugang pa ni Lacson, ginatugyan niya kay Provincial Administrator Attorney Rifando Diaz II ang negosasyon sa mga kompanya kag natalana man nga magsapol ang duha ka grupo. Palayag ni Lacson, ginahimo nila ini labi na ang pag-require sa gihapon sa negative RT-PCR test result bangod luyag niya nga proteksyonan ang Negrosanon. Samtang nadugangan naman sang 124 kabago nga COVID-19 cases ang Western Visayas sa pinakahuling case bulletin sang DOH-6 na record sa probinsya sang Iloilo ang 52 kabago nga kaso, siyudad sa Iloilo nga may 32, Negros Occidental nga may 20, Bacolod City nga may 12, Guimaras 5 kag Capiz nga may 3. Sunod sa DOH-6 ang Rion ang may dugang nga 25 ka recoveries, samtang 5 naman ang dugang nga napatay. Gin panindugan ni Attorney Jomax Ortiz ang legal counsel ni punong barangay Noli Villarosa sang tangob nga hindi opisyal nga mando gikan sa otoridad ang panibag-o nga nagwa nga suspension o suspension order batok sa iya kliyente. Ini ang ginklaro ni Ortiz kasunod sang dokumento nga ginserbe sa talatapan ni Villarosa sang Miyerkules nga adlaw. Pila lamang ka oras nga ini nakabalik sa pwesto pagkatapos ang 6 ka bulan nga suspension bangod sa issue sang Social Amelioration Program o SAP. Suno kay Ortiz, wala sang otoridad nga magserbe sang order ang City Legal Office sang Bacolod kung matuod gid man nga ila personnel ang nagbitbit sa mga dokumento nga ginalegar gikan sa ombudsman. Dugang pa ni Ortiz kung may kamotoran gid man ang 3 ka bulan nga suspensyon ni Villarosa, dapat ini nga magaagi sa talatapan sang DILG amo ang may otoridad sa pagserbe sang mando. Suno pa sa abogado sarang pa nga makasumiter sang motion for reconsideration si Villarosa bilang kabahin sang legal nga proseso. Panugyan man ni Ortiz kay Villarosa nga dapat magpabilin sa iya pwesto kag padayuno ng iya trabaho sa barangay. Siyang pungko serbihan naman siya siyang another suspension naman 3 months. Pero ang nagserbiya ang city ang city legal sa Bacolod. Sige ko nga kanamo sa maserve sila gid. Siyempre karon na siya that will be interpreted as politically motivated. Bahin sang pahayag ni Attorney Jomax Ortiz. Kapin 3% sang nabakunahan naka-eksperyensya sang adverse effects, samtang unified opposition pagatukuro naman para sa 2022 election. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon,
ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa Yes, good morning Mandra sa kay Nasser McKay. Shout out lang kuno sa Andumanan kag Bansilingan sa mga friends niya sa Sipalay City. Good morning man. Dennis Varona, Francisco Guangco. Good morning dira kag kay Jeffrey Jimenez kag Dolpo Ayuban maayong aga. Sa kay Florence Solas dira sa Barangay Panukoy from Solas family. Si Florence Solas amo ni sa ang ano pa naman siya man daw diwata or linay sang Panukoy bla. Basta ano, linay lang guro. Linay guro. Kay daw sinulog ka mo da, di ba? Hindi. Style. Kung actually sa mo charter queen pero ini siya nila ini siya nga titulo man niya mo. Linay ni siya o diwata ni siya nga danyo. Seryoso ko man sa live. Ano na? Kasabad. Siya ni ang pinaka kundi may ara na yung mga charter queen mga ni siya. Siya ni siyang pinaka-reyna gid siyang mga Ay, tuod ka. Sa Panukoy. Siya nagaling ginambag sa akong friend. Magulang ni Joanne. Joanne, good morning, dra. Oo. Halin ni si Joanne niya sa Japan. Di makota siya ba gusto niya sang sponsorship sa Semana Santa. Pwede mo gid siya masendan, di ba? Ano mo na si Florence, siya pinakdol. Ay, kalay. Pinakdol gid siya. Sige. Michael Lamayen, monitor man sa Barangay Alihis. Si Ryan Cesar Borromeo, sa staff sa Borromeo Clinic sa Banwas ang Hinigaran, maayong aga. By the way, si Ma'am Luis bala, Melos bala, nag-text. Ano? Din to kuno ginapromisa ko si imo nga siupaw kuno sa bago. Ganit. Kita mo si Ma'am Luing niya lang ga. Namangkot na siya ni kung diin. Diin. Diin kuno, hindi diin kuno. Kung diin na. Hindi niya diin. Te sining ko diin. do dribla niya mo ni ko hindi na mo sa dribla mo na. Yate karon lang after lunch. Hala. May low carb shop. Low carb shop. O, nangita. Charot. Bongga. Gila si Ma'am Luing, action boy. Thank you, Ma'am Luing. Tita mo sa kwan niyo pa si Jonar Cyrus Clarence Batislao mo. Ano? Yan sakto na.
nag-miss dyan na panukoy. Amo na sa kuno si Florence Tubla. Kilala man yung actor si John. Nariyato rito sa Bulacan. So, amo ni sang kapatindog sa mga Lotto outlets bala. Ay, bongga. Mag-apply ka, diri ka magi siya. Ma-apply ka patindog ka Lotto outlet, diri ka magi. Na, sa PCSO ni siya mo. Hapos na lang gali kay may kilala ka. Tingin na, pakuhan ko para siya ni ko, tipadag. Ako dabi niya, hindi na yung pwede nung. Kala, isang padag. Ako daw. Hindi niya pwede nung. Patindog lang Lotto outlet kay ako wala. Ma'am Kelly Jelly. Aranak no PM niya na sa imong ano to. Nag-ano ka naman to kay Ma'am Kelly Jelly. Sponsorship! Lalo ko oy subunga. Lalo ko oy Dorsaw. Bongga no. Thank you, Miss Kelly Jelly. Ang ini nga bahin ginadulong sa inyo ni Miss Kelly Jelly. Si Aksyon Boy Duran actually go voice over mga Aksyon. So, pwede ka maka-PM sa iya, pwede maka-PM sa akin. Mas mahigit sa akin kay siya busy. Correct ba? Gusto. Family pura. Magkabaka ka mo Mary Grace Sharon Lotet Ryan Boboy nagamonitor sa Pasay City. Section Eden ganun ba kabaka? Pero Section Eden syempre. Talent na yan, Talented ni Section Eden yung ansa pa. May Sa tanan nga talented siya ang pinaka. Tanan nga mga talents ara na Section Eden. Malumena. Good morning. Janet Solitario. Good morning man watching from Bantayan Island. Cebu, no? Bantayan Island. Amo ni taning plano to sa una makatuan galing ng pandemic. Last year May ang atong target. Nag-pandemic lang tani pa Bantayan na tato mo. Yes. Makadto ta sa Kamsawi ara na dang Kamsawi. Correct. Way ginadayon sige lang. Tani nagtilili nag-reunion di ko mo to tani sa Kamsawi. Kalay. During that time puro pa to mga sawi mo. Sawi. Pero subong sawi. Naumpawan. Sawing palad. Kalay. Charito Serva Damasino. Good morning, Jen Oiseser. D. Rossi Abayon. Sakay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, may agaman. Rosalina Espadero. Good morning. Lito Dayap. Richard Daet Pacheco. Kurt Nathaniel De La Torre. Sa Central Maaw. Tamiyaw niya si Baby Kurt. Nga aga paga maoy. Uy, hindi pagpaim na si Baby Kurt para hindi magmaoy. Basta baby pa, hindi na pagpaim na para nga likaw maoy. Basta? By the way, kay Junar, kumusta na ka Chirito, ha? Mrs. niya na. Okay. Nonoy Andan. Asis Mahinay, good morning, Mandara sa imo. Yasa Kate Cardones, good morning. Kay Sir John Chong. Good morning sang Task Force Kasana kay Ma'am Cathy. Mayong aga, Sir John. Sige, standby sa Balita National. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:34, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Gin-report sang Food and Drug Administration nga may 3.1% o kung kapin 7,469 ka mga individual nga nabakunahan kontra COVID-19 ang naka-eksperyensya sang adverse reactions. Ini nga kanamuon ang kabahin sang 240,297 na ka mga tao nga una na bakanuahan kontra COVID-19 tubtob sang Marso 16. Sunod kay FDA Chief Eric Domingo, 7,331 sang adverse event following immunization ang non-serious. 138 ang serious. Ginpaatag ni Domingo nga makabig nga serious AEFI kung napatay, may mga life-threatening situation kaangay sang anaphylaxis, inpatient kag madugay nga na ospital, persistent o kung significant disability, congenital anomaly o kung birth defect o kung medically important event. Kalabanan sa mga AEFIs ang sakit sa injection site o kung sa butkon nga injection, pagpalangurog, kabudlayan sa pagginawa, kakapoy kag sakit sa ulo. Ginaangot sang FDA ang 3,700 ka AEFIs sa Sinovac vaccine samtang 3,769 naman sa AstraZeneca vaccine. Ginapaabot nga mag-apirma ang Pilipinas kag Johnson & Johnson sa COVID-19 vaccine supply agreement sa masunod nga semana. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., posible makuha ang Pilipinas sang bakuna nga Johnson & Johnson pagi sa COVAX facility. Dugang pa ni Galvez ginatrabaho ng supply agreement kag posible mapirmahan na sa masunod nga semana. Sunod kay Galvez, mayara na ini sang EUL o kon emergency use listing sang World Health Organization. Rason nga pwede na ini malakip sa COVAX facility. Target sang gobyerno nga mabakunahan ng 50 tubtob 70 milyones ka mga tao subong nga tuig. Ginpahayag naman ni Anay Health Secretary Esperanza Cabral nga naglala ang sitwasyon sa Pilipinas bangod sa bago nga pagsaka sang COVID-19 cases nga ginaangot sang DOH sa bago nga variant sang virus kapag halug sang health restrictions. Sunod kay Cabral, wala nagbalik sa square one ang Pilipinas kundi napulo ka beses nga nagbalik halin sa square one. Duga pa ni Cabral, nagsaka ang kaso sang virus kag may mga ospital ang liwat nga na-overwhelmed sa kadamuon sang pasyente. Apang ginklaro sini nga lain ang sitwasyon subong ikumparar sa nagligad. Patag ni Cabral, buot silingon, sang square one amo nga nagsira matuod ang ekonomiya apang ang pumuluyo mayara sa nabilin nga kwarta kag ayuda nga nahatag. Subong man nakahatag sang pinansyal nga suporta ang mga pribado nga sektor para sa empleyado apang sa karon wala na sang kuhaan. Ginakabig nga worst performing ang Pilipinas ikumparar sa ibang nga pungsod sa Association of Southeast Asian Nations kon ASEAN. Ini ang base sa ginpagwa nga datos sa independent think tank nga Ibon Foundation sa di naka-record ang Pilipinas sa 9.5% nga GDP sa tung mag-igo ang pandemic sa 2020. Ginabasol sang Ibon ang ginalegar excessive lockdowns kag quarantines, weak pandemic response kag kakulang sa matuod nga economic stimulus sang Duterte administration. Dugang pa sang Ibon ang ekonomiya sang Pilipinas na dulaan sang 1.54 trilyones pesos sang 2020 o kon 4.2 bilyones pesos kada adlaw nga average. Sa duga pa naton nga balita nasyonal, magluwas sa pumuluyo, dapat mangin responsable man ang mismo gobyerno sa Pilipinas sa panahon sang pandemya. Sa interview sang DZRH, ginpahayag ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga importante ang pagka-responsable kay accountable sa aton nga gobyerno. Suno kay Congressman Cayetano, may mga ospital nga wala pa nagasunod sa direktiba sang gobyerno nga magtalana sang 30% nga bed capacity para sa COVID-19 patients. Ginaduso sang mamalida nga may baluan karon kung na-monitor bala ini nga sang Department of Health kag Interagency Task Force. Gindugang pa ni Cayetano nga importante nga mahibaluan ang name meet sang gobyerno ang mga ginapahayag nga mga tinutuyo sa idalom sang COVID-19 mass immunization program.
kaangot sini o kung naangot sini liwat nga pahayag sa kanay House Speaker nga dapat na nga maghiyo ang Kongreso para nga mapasar na ang sumiter niya nga 10K ayuda bill nga dako ang mabulig sa pagbangon sang pamilya Pilipino. Katulad po ng vaccination, talaga naman po nahuli. Pero ang importante po ngayon, ano yung goals nila, ano plano, at katulad ngayon, yung daily goals nila, namimit ba? Napag-usapan po namin yung magkakapatid na may mga ibang ospital, hindi sinunod yung 30% na beds na para sa COVID. So ito ba'y na-monitor? May ginagawa ba DOA at IATF dito, no? So as far as the science na COVID and the regulations, we have to be responsible, but the government has to also be responsible to us, no, and accountable. Ang kabahin sang pahayag ni Taguig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano. Magatukod ang pila ka oposisyon sa opposition ticket para sa Mayo 2022 nga national elections. Ini ang ginpangunahan ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio. Ang koalisyon ang ginatawag nga One Sambayan nga tuyo nga maghimo sa isa ka slate nga magapapili batok sa kandidato ni Presidente Rodrigo Duterte. Suro kay Carpio, mayara na sang inisyal nga diskusyon sa posible kandidato para sa presidente o kung vice-presidente lakip na sanday Manila Mayor Isko Moreno, Senators Nancy Binay kag Grace Poe, Vice President Lenny Robredo kag anay Senator Antonio Trillanes IV. Dugang pa ni Carpio, bukas sila nga magbaton sa suwestyon kag nominations. Ang mga posible kandidato sa koalisyon ay paidalom sa screening base sa ila track record, paningdugan sa mga issue, policy platform kag competence. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibility. Okay, good morning kay Iner Gregas. Kawayan guro niya mga Gregas kawayan no? Eleanor Fuentes, sa kay Ma'am Vanessa May, of course, good morning, liwat. Kay Miguraton Juan Bolgallo, dira sa Las Vegas, Nevada. Pinky Teruel, kay Ma'am Almadra, mayang aga. Ginagreet siya ang tanan nga teaching force ang Vicaunto Elementary School sa ila last days ang virtual in-service training. Headed by Ma'am Aleg Portal, classmate, Ma'am Alegria Magtang Portal. Asa Imos Cavite galing ni Sinner gatanaw ya. Lovely Herasmo watching from Kingdom of Saudi Arabia. Kay Wilma Inocencio Cabarles, good morning. Sally De Sousa from Sam Village. Ray Marquez Tares, Joval Trinidad, Otay Benedicto sa Victorina Heights. Lulit Atos Digayo, good morning mandra sa imo, no? Sa kay Lalaine Grace Ibarra, mayang agaman. Kag kay Jonel Halyurina, kag kay Leo Talaban, good morning. Kay Kapitan Ed Preguadra, ABC President sa Isabela, Kap, good morning dira sa imo, no? Yes. Kay Lisa Joy Ilon Amoroso,
Good morning, man. Thanks God, it's Friday. Yes, Correct. So, weekend na naman, of course, boss. Boss, weekend na, boss. Ay, Uy, oo. Sabado na, boss mong. Yan, Mag-day nadayunog din yan, off Sabado, na ah. naman si Inday Doors. Ay, dayo. Kalay. Hindi, Diba? Correct, man. hula hoop naman ni si Nidors. Yung pos lang mula na, no? Para lang Ngayon puso na yan kay... ilawag-lawag. Nakakainis. Yan Hindi pala nakakainis. sino ganito sa nanagasiling nga taga niya kaulap, si Lisa Joy. Si Miss Emmy. Emmy Esmera- Dolido? Oo. Okay. Pwede pag kaabot action boy. Hindi kaya ito pa to sa Hang Taiwan? Hang Kang. Hang Kang? Correct man, action boy. Correct. Agree? Agree. Do you Very agree or do you good. agree? Wala pilihan. Wala. Kagaya lang, may i-greet lang ko gali advance happy birthday. Pero kay boss ni, kay day off ko, nagpag-greet na siya nga daan. So, daw ilang gid. Kaya dapat may ngalan. Ano to gani ngalan? Siguro dua. Ariyo si Paulo. To siya mong dalang gid. Dalang gid Contes? Pao. Hindi Paulo Kwan. Sige, pakta-pakta mayo. Hindi ba si Paulo Contes? Hindi. Paulo. Si J. Paulo Tianzon Tolentino. Happy birthday! Okay. Happy birthday, J. Paulo. J. Paulo Tianzon Tolentino. Ang iaayo ni si Bulano. Bulano, may happy birthday. No. Happy birthday! Sige, Sige. Okay na, standby na kita na sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:45. Kag sa detalye, Balita International, napatay bangod sa coronavirus disease ang presidente sa Tanzania nga si John Magufuli sa edad nga 61 anyos. Suro kay Tanzania Vice President Samia Suluhu Hassan, napatay sa heart complications sa ila presidente sa Dar es Salaam Hospital. Nagdugay sa masobra 2 ka semana nga wala nakitaan sa publiko si Magufuli kag may nagalapta nga balita gikan sa oposisyon nga nagpositibo ini sa COVID-19. Ang presidente ang isa sa mga prominente nga coronavirus skeptic sa Africa sa di nanawagan ini sang pagpangamuyo kag herbal-infused steam therapy agod batuan ang virus. Sa karon gindeklara sa Tanzania ang 14 ka adlaw o kon 40 days of mourning kay naka half-mast ang ila bandera bilang halad sa pagkapatay sang ila leader. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ginpahayag sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga ginapaabot nila ang borrowing cost ng mga micro-entrepreneurs nga dungan ini sa record low nga benchmark interest rate subong man sang mga pagbag-o nga makabulig panubo sang microfinance institutions. Si Ellen Joy Sufficiencia, Director for Financial Inclusion sa Bangko Sentral ng Pilipinas, nagpahayag nga base sa ila dialogo sa isa sa pinakadako nga microfinance non-government organizations, ang mga micro-entrepreneurs nagabayad sa epektibo nga interest rate sang kapin 6% kada bulan para sa ila sini nga microfinance nga loan. Agud mapanubo ang ining balayran, suno sa iya ang BSP nagalaom nga ang microfinance industry mag-adoptar sang digitalization. Kag pasanyugon ang innovation, agud malpalapta nila ang mga loans sa dugang akon madamo pa nga mga customers. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 69 centimos. Singapore dollar 36 pesos kag 21 centimos, kag ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 27 centimos.
Ag sa aton Balita Entertainment, nanguna ang ngalan ng Sarah Geronimo, Catherine Bernardo, kag Alden Richards sa 36th Philippine Movie Press Club akon PMPC Star Awards for Movies. Nominado ang duha sa Best Actor kag Best Actress sa pelikula nila nga Hello, Love, Goodbye. Samtang ang singer naman nga si Sarah G ang nominado sa iya pelikula nga Unforgettable. Makaengkwentro nanday Geronimo kag Bernardo sa Best Actress role sanday Bea Alonzo, Janine Gutierrez, Julian Santos, Angie Ferro kag iban pa. Samtang sa Best Actor naman, makaupo ni Richard Sanday Aga Mulak, Carlo Aquino, Raymond Bagatsing kag Elijah Canlas. Balita sa sports, nag-record si James Harden sang 40 puntos sa triple-double performance para nga mapierde akon magdaog ang Brooklyn Nets batok sa Indiana Pacers sa score nga 124-115. Sa karon ang Nets ang kalinyana sa Philadelphia 76ers bilang top team sa Eastern Conference. Magluwa sa puntos ni Harden, nakarehistro man ni sang 10 ka rebounds kag 14 ka assist. So kay Harden wala na niya ginpaminsar pang triple-double, basta ang importante suno sa iya upod-upod akon ang ululupod nga diskarte sang team para sa depensa. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Yes, Friday! Happy Friday! Thanks God, it's Friday. Sino to gani ang kwan na ginominate? Si Catherine Bernardo? Okay. Akag si Sarah G. Araman. Nakita ko yung sa pelikula ni Sarah G. nga Unforgettable mo. Kita kaya. Oo, ang ido. Autistic na siya, ho. Oo, na. Autistic na siya, di ba? Sakto no, ang ido, no? Ang ido, oh. Correct. Hindi si Sarah ang ido. Hindi, Opo di ang ido, si Milo. Happy. Si Milo ang tuod yung ngalan. Si Milo, itong ngalan niya. Oo. Hindi si Happy. Si Happy sa pelikula. Pero sa tuod yung kaboy, si Milo. Okay. Kasi doon na sa ido. Kay Bear Brand. Charot. Hindi ko kilala. Basta lalaki nagpa-nag-iya sina. Okay. Abi ko yagin ni Sarah G na doggy. Hindi. So, ano na yan? niya? Si Ma'am Vanessa Mayo, gali on vacation sa bong? Siguro, Action Boy, nag-start na gurong iya nga birthday celebration. Oo. Kay do kasako, siya kabay sang nagligad. Okay, pa Las Vegas. Pa siya mo, makita na pa na sila ni Migo, tatuan, Bulgalyo. Yes. Sige. Sige. Okay. Enjoy Si mambana. Kagawad, ulay abalahon tamyawon ko lang, kag si Kagawad Mira Polidario. Good Kag morning. si Kagawad Milagros Alit. Yes, of course. Good morning sa imong Kagawad. Kaga, sige Action Boy, diri kita sa aton nga balita special. Kag ano gali Action Boy, belated happy birthday kay Tito Fred. Kaya ako siya nag-greet sa March 17. Belated happy birthday Tito Fred. So, sige, dito sa aton Ripotana. Kompleto ta. Engineer Frederick Ripotana. Basi bala kung Fred Salangga, imo nga sang March 5 pa to ya. Ay, hindi. Ta kayo naka-perform. Diba? So, sige. Ay, wala ka nag-perform kami. Dito to gani. Dito. Ano ang perform? Oo, nakiara eh. Ay, kalipaton. Ito, pagambal ko nga, lingkong dason si... Lingkong niya, ambala ko itong likod dason si Yani. Lini niya madlagan ko itong sa guwaw. Pero tignan kadlok ni Marnie. Sa ginambalan mo siya nga makantas. Kalain. Sige. So, sa aton nga balita special, ari ba lang mga tips, Action Boy, paano batuan ang aton nga pagkahulayaon, especially kung ara ka sa public. Kaya mo, gidya hulayaon, Action Boy, kung ara sa public, no? Depende sa situation, actually. Kasi sa ula-uya kay... Ayol, pero mas namin blakis ang wala huya ka man, pero dapat ara sa lugar. Kapag sa tamang kakawala huya, balaw do ka, laway naman. Nami pag inay na kahuluya ka bla do. Ala ka lain sang kahuluya ka ba? So, lain naman na yung damo kamini. to, do nga daw mahuyaon, ya kung damo tao, no? So, Reaction Boy, ang ang aton nga tips para sa ila. So, ila i-improve ang ila nga outer look. Kaya di ba, ang mo ginauna nga actually nga makita sang tao, sang sa imo nga attitude ko ano gidman. Papulahan ang mga sungad mo da. Pati imo da nga mga cheekbone. Yung mga cheekbone mo, butang yan. Papulaha. Tanan papulaha. Ang mata mo, papulaha. Addict na yan. Addict na yan. So, mga yung mga outer look, Action Boy, siguraduhon mo. Yeah, pula-pula sa imo sungad na, pero imo onto, yelo. Aya, kalaina na. Ano na yaman? Kaya wala actually mga 3 months na wala ka toothbrush. Kaya wala siya ka na makapabakod. Pero ka pang ulimog mo ko.
uda. So, man action boy, yung outer look dapat maayo, Physical professional appearance. look. Physical appearance. Physical appearance, mga action boy. Kaya para maging una, kapag lang makita sa tao ka, positive na ikaw mismo daw makabuild ka sang confidence sa imo kaugalingon. Correct? Do you agree or do you agree? I agree. Yes. Abi ko, Do you agree or do you agree? Sa bata na man? Wala ka daw, mabisari na. So, next action boy, kung may ginaistorya ka, especially kung ara ka bala na gatrabaho ka, may ginaistorya kang customer or what, istorya mo siya eye to eye, diretso gid sa mata. Hindi ka galagaw-lagaw, yung mata galibot-libot, bala yung mata. Pero kung libot. Yung tulog. Hindi. Kasaba, doon na budayan ko magsabat. Kay basi mano ta dere. Mabash. Sama na siya action boy. Kala yung maguro nga, ma'am. Gawa mo ka na yan. Ano na yaman. So, dapat... Guess na riyan ka, tapos mabaw ka tulog. Oo. Ma'am. Ma'am, submit ka lang. Kala, guro ko mo. Okay, so next action boy, balak na ya. Next na ta. So next, mag-smile. Smile because you can. Hindi ka na mag-smile kung hindi ka nakasmile. Correct. Damo ko na mga restaurants marang sudlan nga libre ang smile. Ay, syempre. Labi na din sa City of Smiles. City ang of Bacolod Smiles. City. Yes, despite of the situation, we can still keep on smiling. Kita mag-inga sa jagan ni Pirme, di ba? Kung wala bugas, sadya, hindi ka mo itatikang. amo gina siya. Mali pa yun yung Bacolod, no? Kung galalisay niya, sadya, hindi ka na naway mo. Sige, yagit, pinitay ko sa dyan. Nakikita ka ron. Di ba? Very happy ang mga tao. Good morning, guys. Ako ng friend nga si Kenneth Montaño Prudente dala sa may Thailand. Sawari ka. Kapon ka. Kaya, ang next action boy, be real. Say mo ko galingon. Yes. Kung sa Be Tagalog true. pa, maging totoo ka. Be true to yourself. Yes. Hindi pagintuan ka gulingon mo. Yes, hindi pagintuan ka Hindi pagpapatihan ka gulingon mo. Ay iban correct. ang iban niya kaya hindi napapatin lang iban. Iban niya ilagi ka gulingon na papatin lang yan. Lala ba? Oo. So, manang budlay action boy. Pero, be true to yourself. Be true. Kay dra ka makakuha, action boys, ang confidence, man. Correct. Diba? Ang pagiging totoo mo sa sarili mo, huwag kang magpapanggap. Correct, man. Huwag kang magpanggap at magpapanggap. Sige, Adors. Idosogin, Adors. Sama mo na siya. So, next action boy, ay, istoryahan, tablo ada, so na lang next action boy, ipabili ng yung mga professional attitude. Hindi ka daya mag-intra-intra kung hindi man bala dapat ilintrahan balahaw. Be professional. Hindi ka mag-witi-witi. Labi na ko man nag-istoryahan, hindi ka gulpi, kaya naglusot. Balaya, ay, tuod na. Hindi siya nakakabalan. Gusto na ka man yung istorya. Hindi ka daya mag-intra. So, witi-witi, kasi na panahon na witi-witi mo. Duwindi kasi na. Yes. Wag ka ba kadabot na sa drama, so nagang duwindi, mo na yung pangambal, ya. Witi-witi. Mayroon na so na. Sa drama, so na. Magkutabala ng mga dugay na bala, so na. Kaya may duwindi na, so na nga daw migo, sang daw hero. Feeling ko ikaw itong duwindi sa muna to. Huwag pa ko nagani. Ka pamatik na. Witi-witi. Ang akot nga kwan. Ang mga niyog sa duwindi. Kung duwindi, gamay gita tingog, Oo. Kaya gamay mo ang suwa mo na goro. Ay, gamay. Pero wala ka pa kabati tingog sa duwende. Wala pa ka ba tayo? Okay. Oo, subong bagulan. Pero sa unam lang kami hari, di nga nga bulig nga pusis sa duwende. Kung paano mo na bala nga duwende na pusis iya. Nya kang tingog ya daw nga muna bala kagamay. Di kung basi kung way kakbalong duwende dako pa tingog sa aton. Kaya wala pa gid man actually wala pa gid man may naka-discover sang tingog sang duwende kung ano gid man. Ano ba tiyang ko lang nga tingog inano pa lang. Kabati man ko syempre na ano mo naman. Tanan kita nakabati. Si Dinis kay Bia. Huwag na tayong magpanggap na lume lang yung binabalik-balikan natin. Tigilan na natin ang pagpapanggap. Dahil kita parang gawagin mismo sa yasungan. Ayun nga nag-break sila kaya wala siya gingaan sang kaldo. So, mga action boy,
Para mag-build confidence. Mag-build confidence, Pero out of positive dapat, vibe ha. Hindi ka makabuild ka. Hindi naman mag-overconfident kaya hindi naman na namin. Hindi kaya magsilingan naka-build ka sa confidence out of mga negative nga mga makikabalan ka. So, hindi. Hindi ka mangin kabalan. Dennis hindi ka mangin kabalan. For friendship, kami yung subong ni Dennis. Ay, gali. Kaya nakita ko kagapa nag-share siya sa Indian Mango sa group chat. So, mo ko, Dennis, my friend. Di ba? Friendship kami ni subong. So, hindi ko siya dapat awayin. So, padalaan niya naman ka na. May magpa-south ko guro. Pagpabalik ko, text ko ay nga manugagi ko da ay. Oo, para padalaan niya ka. Pero ko galing duway na siya gapakita kung sino ni maglabay siya. Si gid iya, kung gapakita lang na siya kay kay kumparing Bia. Oh. Kay wala amo ganito siya. Sige na. Okay. Happy birthday anay kay Danilo Tupas Ugel. Belated happy birthday gali, no? Halin sa kay bro ko Matt Miranda, no? Happy birthday Happy birthday. Sino yung birthday? Si Danilo Ugel. Okay. Happy birthday. Okay. Hal. Ano ni na dama to nga magnon so na. Magnum. Magnon. Witi. Iyan yung mamatian natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.